ang pagbaboy sa likod sang balay. Hindi na pwede. Ipauntat sang gobyerno. Ay nano. Pero antis natong pag-istoryahan. Ang bago nga lagi, syempre, manamyawan na kita. Mga taga-hinubaan, may daw sa inyo. Tani, kamo naman nakasama yung kayong gagmadamong salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadang yung pagsuporta sa ako ng mga video. Salong gid, kamo dira. Bago nga lagi, ang pagbaboy sa likod sang balay, ginadomilian na sang gobyerno. Gani pamangkot. Nano. Mahilig ka mo sa mga balik-awot nga layi. Hindi ko maintindihan. Wala ka mo kabalo nga ang pagbaboy makabulig sa mga pigado. Tungod sang baboy, may tilig angon, may kalanunon. Tungod sang pagbaboy, ang mga kabataan nakatapos sa pag-eskwela nila. Tingay pauntat ninyo. Hindi ko maintindihan. Kabalo ka mo kung anong dapat ipauntat. Kani kung ready na ka mo pongko plastar pamate kay mababuyay kita. Diyos lang, may istoryahan na kita. Una, nga dapat ipauntat. Ang mga baboy nga ara sa politika. Nanginaon, nagdada sang kwarta nga halin sa korupsyon nila. Nagtalalambok. Hindi lang sila, pating pamilya nila nagtalalambok tungod sa pangdada nila nga hindi man nila kwarta. Healthy lang tawon. Nagdalalag ko ang pamangkot. San o sila strokon? O kon high bloodon? Ikaduha nga dapat ipauntat. Ang mga tao nga daw baboy nga nagahulat lang kung saan o padadaon. Nagahulat lang sa gobyerno, sang kwarta o kung sang ayuda para sila makakaon. Pagkatapos, pahunay-hunay, relax-relax, kag maglabambahan, nailiwat. Wala na gani isang inugsagod na mata pa nga na mata, kag ipasagod. Ikatatlo nga dapat ipauntat. Ang mga bighalan, nga daw mga botakal nga mga baboy. Kasta diri, kasta dito. Hindi gani makasagod sang pamilya. Pero may number 2, ang iban may number 3, may number 4. Kasta na lang. Man ang ginapaminsa. Otog. Hindi kayang ila kalanunon. Amunin dapat pauntaton. Amunin silang dapat oboson. Tinga inyo hilabtan ang mga tao nga nagadiskarte para makakaon. Balik awot ang paminsaron.